Mga kapuso, may dugang pa nga magapakilig sa romantic comedy series ng GMA, ang Heartful Cafe. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa nagkapadayon nga nagapakilig kag nagapa-inlove nga romantic comedy series ng GMA nga Heartful Cafe, makaupod na day Julian San Jose kag David Licauco ang real-life couple nga sanay Barbie Fortesa kag Jack Roberto. Sino kay Barbie nangin mahapos lang ang iya sini nangin adjustment period sa lock and taping, bangod nangin enjoyable ang experience ni. Inibangod abyan niya ang director ng GMA primetime series kag pati man ang lead star nga si Julian. Magluwas ni nangin katrabaho man sini si David. Dugang pa sini, lain naman nga Barbie ang malantaw sa mga kapuso. Mas mature kesa dun sa dati kong ginagampanan. Kasi my previous characters were always a loving daughter, ganyan. Very now, very timely, very light actually, and more sophisticated. Nangin komportable naman si Jack Roberto sa taping bangod sa masadya nga bonding sa grupo. May time ang real-life couple nga upod nga tun-an ang ila roles kag scripts sa lock-in taping. Nalipay man ini sa iya nga character ng isa ka student nurse nga na in love. Sigurado nga mangin relatable ini sa mga tumalanaw. Malalaman ng hindi ko muna pwedeng sabihin para abangan nila. May something kay Jasper na kung bakit ganun si A sa kanya. Bantayan sa nay Barbie kag Jack sa ila special participation sa Heartful Cafe, Lunes to Biyernes pagkatapos sa first yaya sa GMA. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.